Good morning guys! So natingala kamo nga ang kuring nagareklamo sa akon kag samtang nagangyaw siya, nagaatubang siya sa iya nga hiligdaan. That's because nga nakita niya ako kagina nga ginkuha ko ang hapin sang iya nga ginahigdaan kay akon ginlabhan. So ginlabhan ko na ato kag ako na nabunlawan pero akon paliwat ginhuluman para bala nga limpyo kaayo. O diba? Kanami sa aton pamatyagan kung ang aton ginaligiran malimpyo kag kahamot. So tungod nga bisan suplado na ang kuring kag palaaway sa kapwa ya kuring pero palangga na sa. O diba? Sana all palangga no. So ara nang iya nga hapin sang iya nga hiligdaan. Akon ginlabhan, ginhuluman, ginbunlawan tapos ginhuluman. So subong ako na lang ni sa kusaw-kusawan kay akon sa ihalay. So imagine ka nga pagpalangga sa kuring nga salawayon nga palaaway. Bisan nga mabudlay maglaba, nagauyat ang isa ka kamot ko sang cellphone para nga ma-record ko ini nga paglaba-laba kag kusaw-kusaw ang isa naman kakamot sa pag limpyo sang iya nga hiligdaan. O diba sana all. So imagine that, tama ka palangga ang kuring nga salawayon. Pero anyway, ang kuring nga ina kanami sa iya updon, kanami sa iya istoryahon, madula ang imo nga problema. Kay daw kadamo sa ngaton nga problema sa kalibutan. Abaw sa kalibutan gidya. Alangan man sa impierno kay ari tas kalibutan, o diba? So tungod kanami sang panahon, nagmala dayon ang ako nga ginlabhan. So ara na nami na ang iya nga hiligdaan. Hamot na ang iya nga hiligdaan. So pasalamat na lang ko nga pagbulad ko kagina tama kainit sang langit. So nagmala dayon kag subong nagaulan-ulan na. So ang kuring wala diri kay sigurado ato siya sa pihak balay. So naglagaw sa hindi sa makapuli kay nagaulan. Timing lang nga nagmalaman ang akon nga ginlabhan. So karon malipay na ina siya nga magligid-ligid sa nga limpyo na ang iyang hiligdaan. Di ba kanami magligid-ligid? Kita mismo kanami sa pamatiyag ta kung ang aton ginaligiran malimpyo kag mahamot. Labada lang man ang habon nga ginhabon da, o di ba? Sana all. So anyway, salamat sa tanan-tanan nga nakasubaybay sa akon kag sa amon nga duha sang kuring nga salawayon. Thank you so much and God bless us all. Bye.